pangitaan nyo kung ano katinaw sa tubig. Magpaligo diri, wala sa entrance fee. Nakata? Kadamo sang ginatago nga matahom nga mga lugar sa tiilan sa bulkan Canlaon diri sa Negros. Isa na diri, ini ang tago nga spring water o kung tubig galing sa tuburan nga nagaserbi nga palaliguan sa mga locals diri. Ini ang ginatawag nila nga Tikoy-Tiko Spring sa barangay Kabakungan sa Banwa sa Castellana. Pagsampot mo sa tuburan, makalilingaw ang itsura sa tubig. Tinaw-tinaw, kag kaklaro-klaro. Gikan sa higad sa palaliguan at hag ang bato nga salong sini. Nagaserbi ini nga playground sa kabataan. Hindi man abituman kadalom sa tubig. Insaktuhan lang nga makatusmaw ang bilog mo nga lawas. Nagalikaw ka sa matawo nga lugar, kag nature trip ang gusto mo, magpabugnaw kag magpaliwaliwa, pwede ka diri. Pang-cowboy lang na diya ha, wala sang entrance fee. Again, no entrance fee. Wala man sa cottages, pero pang-parelax, pang-patawhay ang amo nga lugar. Ma-amaze ka lang sa katinaw sa tubig, klaro pa sang sa konsensya mo. Siyempre, ang nami sa spring water kay man hindi parat ang tubig sa mata. Babugnaw ang tubig kag running water ini. Sa katinaw sa tubig, gina-store ang tubig dere dito sa ilang storage. Tapos ini pang water supply sa mga neighboring towns para sa Buenos Padilla kag Isabela. Pila ka minuto sukon oras nga pahulom-hulom makapadula sang stress. Kag kun magkadto ka diri, may balon ka dapat nga pagkaon kay wala diya sang kalan-an. Pero ang imo ginadala nga sagbot o kun basura, dalon mo man pauli. Sa likod lang ini sa popular nga Kaduhada Spring Water Resort sa Castellana. Mga 5 to 10 minutes nga lakat, makit-an mo na ini. Halos ang tanan nga residente diri nakatultul sa amo nga lugar. Gani ko nagapangita ka sa lain naman nga lugar, pinasahi, makarelax kang makapaliwaliwa. Basi gusto mo na diri sa Tikoy-Tikoy Spring.
Ining tigig-tikoy ang isa lamang sa mga ginapabugal ng mga spring water dili sa may Banwa sa La Castellana. Para updated ka sa mga episodes sa Triping Tiruming, i-follow ang mga Facebook page at YouTube channel, Digicast Negros. Tulungan kita sa gihapon sa pagbangon. Ako si Romeo Subaldo ang iniang Triping Tiruming!